Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. This time A 20, 48 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na. 55 dias na lang, saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita kabag nga isyo nga aton talakayon para karon nga aga? Ano ang pila ka mga pahayag sang Departamento sang Ikaayong Lawas? May pila na ka mga guideline nga ginpapanaog ang Department of Health kung paano ninyo silibrahon ang Pasko. Ari, pamati, maayo, parang may ideya na kamo kung ano ang himuon ninyo pag-abot sang Pasko. Siling sang Departamento sang Ikaayong Lawas, ang pamilya mahimo makapatigayon sang social gatherings, mga aktibidades, pero kinanglan ang magtambong limitado lang. Di maayo man kung may Christmas party, ang sa sulod sang puluyan, pamilya lang. Mas maayo nga miyembro lang kuno sang pamilya ang matipon. Tipit sa 24, kalabanan pamilya na malang na, no? Ang nagatililipon. Pero, dinadilian ang magpadulong sa mga lugar nga may mataas nga quarantine classification. Likawan. Hindi ka mo magkanto sa lugar nga daw kadamo tao halong sa mga sing-alungan. Sing-alung sa sulod sa balay, guro, pwede lang, no? Kung pamilya lang. Pero kung sing-alungan sa mga iban nga lugar, mga balay ilimnan, hindi pwede. Inabilang nagapahubog, nagasinggitan, gasinaot, gaminaoy, hindi pwede. So no, sa Department of Health. So may ideya na kamo. Nga sa bulan sa Disyembre, pwede lang sa sulod sa puluyan. Tiyan mo gimanay, pitsa 24 gatipon giman ang pamilya, pitsa 31 gatipon ang pamilya, dira lang kamo sinadya sa sulod sa puluyan. Mas maayo suno sa Departamento sa Ikayong Lawas nga pamilya lang ang magatipon sa mga okasyon sa panahon sa Pasko. Wala man gin detalye sa Department of Health kung pwede ang mga Christmas party kaysa Metro Manila temprano pag indeklarar na nga likawan ang mga Christmas party. Di maayo lang tipon lang kita sa pamilya naton. Ang importante lang nga ang inyo mga employer maghatag sa inyo bonus kag maghatag 13th month pay para tipon-tipunan sang pamilya. Dumayo man, no? Basta nga magtupa ang bonus. Siling sang migo ko niya, wala problema. Basta may 13th, 14th, 15th month pay, okay lang. Kag may babonus. Kay man, ang ini nga mga kwarta, isok-sok anay sa bulsa, itigana. Ibakal pagkaon, 24 kag 31. Hindi pag ibakal palupok, ha?
ay kay kanugon lang. Sampalupok, may disgrasya pa. Pero kung pagkaon lang, tipon-tipunon sang pamilya, ay happy kita. Sa bulan sang Disyembre, amo lang galing na medyo likaw-likaw kita magkadto sa mga ilimnan, sagwa sang aton sinipuluyan, kay ginadilian. Likaw kita magkadto sa mga singalungan, kag iban pa, kay ginadilian. Siling sa Department of Health, largada ang aktibidades, largada ang Christmas party, basta pamilya, kag sa sulod lang sang tagsa ka puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tingwaan ka mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Philippine Standard Time, las 6:40 na sa inyo pag-resisyon ni Magkalipata, ay 41. Masubo nga survey sang Social Weather Station. 82% sang 1,249 ka mga respondent nagpalayag nga ang ila pangabuhi nangin miserable sa nagligad nga 12 kabulan. Puerte ni nga survey. Pamiripid dayon, sabat dayon ang presidential spokesman nga si Harry Roque. Nya masubo ini nga resulta sang survey apang nagapati ang Malacañang nga maga-improve ang ila pangabuhi sa masunod nga binulan kon ma-develop na ang vaccine batok sa COVID-19. No 2021 pa man to ang vaccine sang COVID-19. Nga nangin miserable ang pangabuhi. Ang rason, madamo, nagsira ang mga establishmento komersyal, nagsira ang mga negosyo, wala biyahe sa nagligad nga mga binulan, nagsira ang mga barberyahan, salon, nagsira ang mga restaurant, nagsira ang mga hotel, wala obra ang mga remedyo general. Pila ini sa mga kabangdanan, pipila lang ka negosyo ang nabuhi-buhi apang nagapamigado gyapon, nagaalungay gani. Mga passport niyo, ngayon 24 oras nga sila lang to, sa ito nga panahon, ang nagabukas, take out lang. Ang iba niya sa mga mall, nga mga restaurant, siragid. So, amo ina ko nga pinot ang pamangabuhi, linibo. Posible sa bilog nga Pilipinas, milyon ang nadulaan trabaho. Amo ina nga ang resulta, 82% ang nagsiling miserable ang ila pangabuhi. Kung saan o makatibawas, nagpasalig man ang Malacañang. Nya makatibawas gid kita. Nya kung mag-arangkada na ang vaccine batok sa COVID-19, injeksyon na o kung ano pa na nga plastada pumuluyo, balik niya kita sa aton kinaandan, pero mabudlay mabatakon eh. Kung nakage ka pututikoy na purdoy ka sa negosyo mo, mangod siya nagligad nga mga binulan nga nagsira, wala gid ang mga hotel, wala gid bisita, wala aktibidades, perde. Okay, ibalik siya, pero amat-amat, san o ini siya makabawi. Amo ina ang problema. Kung makabalik patong mga trabahante naton nga gin pangkakas sa iba to binayra na eh. Bangod kay wala na gid konsigihon sa mga establishmento komersyal, mapurdoy gid. Mak mo nga operar ka restaurant mo ya, may porsyento lang makasulod yung pila lang. Pagkatapos, wala man gagwa ang tao, wala man kakaon. May mga social distancing kagiban pa. Tingali, hindi man natin ina madiskwento kay mati. Para proteksyon man niya sa aton ikaayong lawas. Pero kung hambala naton ang ekonomiya sa rurot gid. Kung hambala naton ang mga nawad-an trabaho, purti kadamo. Amo ina ko nga sa survey, nagwa ang kamaturan
nga kamiserable sa ila pangabuhi. 82% miserable ang pangabuhi sa nagiligad nga mga 12 ka bulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49 na. Areho, leksyon ini, ang natabo kapon lumupok ka balita sa isa ka hospital, nalutangan na, sinulod pa, kag linutang liwat. So, classic ini nga himplo sa isa ka hospital. Pinsarabla, sa sulod sang emergency room, ang question diri amuni. Kahapon ga monitor kita sa balita, nasulod sa pinsarta katulad dire sa regional hospital kag pila ka mga hospital sa palibot sang pungsod Pilipinas. Kinanglan sa sulod sang emergency room
may CCTV na, kinahanglan may security guard. Ang natabo sa isa ka hospital, atong biktima, ginlutang siya mo, kundi gindali-dali sulod sa emergency room. Samtang ang mga personnel sang among Angono General Hospital, nagaparik-parik, nagakontak kon diin tawgan ang pamilya, sini ni Vincent Adia, sus, ano man nga disgrasya yang may sulod, nagsulod ang isa ka armado nga lalaki. Atong nalutangan nga daan, linutang paliwat. Pagkatapos may personnel sa sulod sang emergency room, gintayaan pa. Ti, kung ikaw tayaan ka, kundi kurog-kurog ka, labi na gid kung nurse ka. Wala pa yawan. Binalik pagid, kaglinutang may pinising pa porte ni. Amo ini karon ang mga ihimplo ga pakita na bisan sa sulod sa hospital kinahanglan preparado. Kinahanglan kumplito sa paraphernalia. Di ka kita niya nga na hospital na natiruhan na, wala matapat, gintapat paginbalik sa sulod sang emergency room. Puerte. Di suno sa mga saksi, ang mga nagsulog kuno daw wala lang mo. Pagpusang niya, taya sa health worker sa sulod, pusang liwat. Di, abi, din kakita sini. Daw ka budlay, no, mga munang sitwasyon, bisan sa sulod sa hospital gali, daw hindi ka safe mag-amo ni nga plastada. Sabi, okay. Daw kilala, guro ato, ang naglutang sa iya, sinulat niya pas papel, kuno mo. Isa pagiging problema, dili sa mga pulis ang papel to nga gisulatan sa ngalan, sang daw kilala, sang ginlutang, nadula. Ang butsilingon, ang taglutang to, papel nga gisulatan, dalaya pa. Porte, no? Amo nibla nga mga insidente nga halalungan. Talagsama lang ni siya, pero kung mag-amo ni nga plastada, pwede mo lang masulod dali sa hospital, kag kung nagahimumugto, to patyo na lang, baka do kabudlay, no? Di kinalan na leksyon ini sa mga hospital. Kay galibog ulo ko, no, lagid gwardya. Kadwa lutangon, na mo itong linagabong sang lutang sa sulod, wala gin nagresponder ang gwardya. O kung basi, wala security guard. Okay, posible man. Ang isa ka hospital, wala security guard. Dire sa regional hospital, gaduloble ang security guard. Isa ini ka leksyon na sa aton sini mga hospital. Kuidahogid nga magsalig, ining natabo nga ni, siling natondo ka tumalagsahon, pero nagkakatabo. Kag naghatag leksyon sa aton mga hospital, nga bantayan gid mayo. Kaya posible galaya mo. Nga kung daw medyo hingabuton ka, natiruhan ka na, sudlon ka paliwat, wala ka matapat, patyon ka pa sa sulod sa mong emergency room. Kay porte nga balita ko. Kakibot ko kapon, kabasa ko sa balita, balin ko porte ba? Ang abilidad. Kag ini nga balita, kabay pa maglabot ini sa igtalupangod sa mga hospital sa bilog nga pungsod Pilipinas. Leksyon na ini. Nga dapat gwardyado gid, dapat may CCTV ang sulod sang emergency room, labi kaglabaw sa tanan, alerto ang mga security guard. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 58. Daw ka alang-alang ibuilo, no? Siling ni Senador Richard Gordon, nya tanibla si Presidente Rodrigo Duterte ni hinahinay man kung palayag sa mga tinaga. Kay kahapon siling sa Presidente, nawong pila kamo. Kaya hindi sila magserbisyo kung ibayran sang PhilHealth ang utang. Pero dako-dako man, sa milyon man, niya kung tani niya ang Presidente na hinay mansungad niya bla. Niya kabulig man kami. Ay, kalain. Dola sa kabuylo. Mabuylo ka. Amo na ni nga sungad ni Gordon nga tuwas-tuwas man. Pero kung si Duterte kontra yan, bot kung maka-isrot siya. On minuto na bilin mapangot kita sa tak na alas 7, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.